Sa balita na sa hinampang, opisyal na nga nagtakop ang Ika-33rd nga Southeast Asian Games sa Thailand. Sa mga kompetisyon, nakahakot ang Pilipinas ang kabugusan nga 277 ka medalya nga nagbutang sa pungsod. Sa ikanong nga puwesto sa overall nga medal tally. Sa sining nga numero 50 ang gold, 73 ang silver, kag 154 ang bronze nga medal nga natipon sang Pilipinas. Nalakip sa mga Filipino athletes nga nagatag dungog sa pungsod ang masanda EJ Obiana sa pole vault, Alex Ayala sa tennis, kag Yumer Marsal sa boxing. Nakabaton man sa bulawan nga medalya ang Gilas Pilipinas men and women sa basketball. Lakip na ang Pilipinas sa women's football. Ginhingad la naman nga overall champion ang host country nga Thailand. Matapos ini makatipon sa 233 gold, 154 silver, kag 112 bronze sa medal ukon kabugusan nga 449 ka medalya. Sa latest nga medal tallying nagpangaduwa ukon sa final nga medal tallying nagpangaduwa diri among Indonesia nga may 91 gold, 111 silver, kag 131 bronze ukon kabilugan nga 333 medals. Pangatlo ang Vietnam nga may 87 gold, 81 silver, kag 110 bronze ukon kapugusan na 278 medal. Pang-apat ang Malaysia nga may 57 gold, 57 silver, kag 117 bronze medal ukon 231 ka mga medalya. Nagapang-lima ang Singapore nga may 52 gold, 61 silver, 89 bronze ukon 202 tanan ka mga medalya. Sa ikanom nga pwesto ng Pilipinas nga may 50 gold, 73 silver, kag 154 bronze ukon 277 ka mga medalya. Yara naman sa ikapito nga pwesto ang Myanmar nga may 3 gold, 21 silver, kag 49 bronze ukon na total nga 73 medals. Pangwalo ang Lao People's Democratic Republic nga may 2 gold, 9 silver, kag 28 bronze ukon 39 tanan ka mga medalya. Yara sa ikasam nga pwestong Brunei Jerusalem nga may 1 gold, ukon 1 gold, 3 silver, kag 5 bronze ukon 9 tanan ka mga medalya. Ang Timor-Leste sa ikapulong nga pwesto nga may 1 ka silver, kag 7 ka bronze medal ukon kabilugan nga 8 ka mga medalya. Sa liwat, wala nadala sa medal tallying Cambodia ang bangod. Kasunod sang opening ceremony, nag-atras ang kabilugan nga delegasyon sa mga pungsod bangod sa tensyon sa borders ini sa Thailand.